Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. May matabo nga mass resignation sa PDP laban sa Negros Occidental sunod sa kay Mayor Albi Benitez. Restaurant, auto services kag basement agency nga wala nagarimit sang SSS sang empleyado ginserbihan sang notice. Mga kanupiten sa sa Bacolod City Government Center ginpangpalid sang mabaskog nga hangin. Tricycle driver nga gintiro sa barangay Kabug sa Bacolod, isa lang ka kaso sa mistaken identity suno sa PNP. Kaag sa good vibes, baligot sa suba sa tripping ni Romeng kaag nurse nga student leader nagakampanya para sa renewable energy sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa pihak sang pagtagiti sang init nangin mabaskog ang huyop sang hangin. Sa Bacolod City Government Center ang mga gin-set up nga canopy para sa paniapon sa mga delegates sa nga Wivraa karon sa gabi ang nagkalatumba. May report si Romeo Subaldo. Samtang masako ang caterer sa pagpreparar sa mga lamesa kag pulungkuan sa fountain area sa Bacolod City Government Center kay nasang udto, hinali na lang nga nagkusog ang hangin. Sa kakusog sang hangin, ginpanglupad ang mga na-set up ng mga canopy tents. Ang mga waiter, ginhawiran ang mga haligi sa mga canopy tent. Ang mga nagkalatumbang ang mga tents ginpangbutangan sang higot. Pati ang mga lamesa kag pulungkuan nag-ilidog kag nagkalatumba sa kakusog sang hangin. Ang setup ang para sa panyapon karon sa gabi para sa mga delegates ang Western Visayas Regional Athletics Association meet. Meron di karon? Ay, sir, ikaw na sir. Meron di gali karon? Ang concert ng regional meet. May braa. Ay, braan ng Mayor's Night sa Boom. Karon guro ni naman mo ni kangin ah. Pertik. Kibot man ko ba pasilong ko na. Base sa weather update sa pag-asa subong nga adlaw, wala man sang kun nga weather disturbance sa sulod ukon sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang easterly so kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean amo lang ang nagaapekto sa Pilipinas sa karon. Wala man sa may na-report nga nasamaran sa pagkalatumba sa mga canopy tents. Sa number 9, Bacolod City LGU liwat na nagabaton para sa mga nomination para sa Banwahanon Awardee. Kada tuig, ginakilala kag ginapasidunggan sa syudad ang mga individual kag organisasyon nga nakabulig sa pagsanyog sa Bacolod sa patag sang ekonomiya, culture, social, moral kag educational development. Ini ang prestihiyoso nga pagkilala nga ginahatag sang Bacolod LGU dungan sa pagsaulog sang tuigan nga charter anniversary sa bulan sang Hunyo. Kani karon pa lang ginasugura na sang Bacolod LGU ang pagbaton sa mga nominee. Ano ang pilion gikan sa nagkalanlain nga mga sektor. Sa Mayo 24 ang deadline sang nomination. Lang. Pero ang ano ni Mayor is ang balya kung ano, he wants really to give it a grand celebration provided nga ang aton celebration maka-position dito people of institutions, no, nga through these people ang ilang mga institutions partners sa Bongsang City sa aton development, no. Sa number 8, opisyal na nga nagbukas kahapon ang regional meet. Sa Imbocada, probinsya sang Iloilo ang nagpanguna kuha sang gold medal. As of 2 p.m. nga Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2024 medal tally sa secondary level, 5 ang gold sang Iloilo, 3 nga clan kag isa ang Negros Occidental. Sa elementary naman, may 2 ka gold ang Iloilo kag Capiz, kag tig isa naman
ang Aklan kag Negros Occidental. Wala pa sang medal tally para sa Para Games. 5,695 ang total delegates para sa WIVRA. Nagalaom si Governor Eugenio Jose Lacson nga mangin madinalag-on ang probinsya sa hinampang kag madamo sa mga Negrense nga magatiglawas sa rehiyon sa ginapaabot nga palarong pambansa sa Cebu. Personal siya nga mag-cheer sa Negrense athletes. In fact, I have my schedules and I'm keeping some afternoons free because I'd like to see the performance of our athletes. You cheer for the Negros team. Oh yes. Do you think they could be champions, Gov? It's a difficult task to achieve, but we'll try our best. Sa number 7, posible sa kakaso sang mistaken identity ang natabong ang pagtiro sa isa ka tricycle driver sa barangay Kabug sa Bacolod City sa nagdigad nga semana. Suno sa PNP, posible ang anak sang biktima amo ang target sang suspect. Posible nga nasalaan lang si Teresito Hepilaga, ang tricycle driver nga napatay sa pagpaniro sa Deca Home Subdivision sa barangay Kabug sa Bacolod sa nagligad nga semana. Suno sa kay Police Captain Michael Tuburan, ang station commander sa Police Station 9, natukiban sa ilang nga investigasyon nga ang bata sa biktima amo ang mayara sang nakaaway. Nagakuha pa sa karon ang PNP sang dugang nga mga impormasyon angot sa nakaengkwentro sang bata nga amo pang lawason sa iya nga amay. Ginapadalman pa sang PNP ang ini nga kaso. Huwebes sa nagligad nga semana, nagaparking si Hepelga sa kilid sang dalan sang ginpalapitan sang wala makilala nga suspect kagintiro. Sa number 6, mangunguma patay sa pagpaniro sa banwa sang Calatrava. Wala pa man malubad ang kaso angot sa pagkapatay sang mag-live-in partner sa banwa sang Calatrava, may panibago na naman nga kaso sang pagpaniro. Patay ang 63 anyos nga si Fructoso Patubay Sr. sa sitio Antubayon, Barangay Lagaan, Calatrava, kahapon sang aga. Suno kay Pulis Major Ronald Santillan, ang hepes ng Calatrava PNP, nagapahalab lang sang kasapatan ng biktima, kag dugay-dugay, may nabatian na nga nilupok ang iya nga mga himata. Naabta na lang nila ang duguon nga biktima. Ginhingagaw siya dala sa ospital pero gindeklarar nga dead on arrival. Ginausisa pa sang PNP kung sino ang sa likod sang pagpaniro. Martes ang ginpangtiro man ang mag-live-in partner nga Elpidio Guarin kag Evangeline Dinapol sa barangay Cambuyabo. Wala pa man makilala ang suspect sa pagpaniro. Sa number 5, NIR bill ginapaabot nga mapirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. antes ang iya nga SONA. Sa pagbisita sa presidente sa probinsya sa nagdigad nga bulan, iyagin pasalig nga iya pirmahan ang Negros Island Region Bill para mangin isa kalayi agudto nga mag-isa ang probinsya sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor bilang isa ka administrative region. Gani ginapaabot ni 3rd District Representative Francisco Benitez nga ini ang matigayon antes pa ang State of the Nation address sa presidente sa Hunyo. Ang Kongreso kag Senado lunsay nag-approve sang NIR bill. Damlag pa ang obispo sang Diocese of Dumaguete nga si Bishop Julito Cortez nag-apelar sa presidente nga babalabagan ng iya nga pagpirma pabor sa NIR. Pero dako ang pagpati sang provincial kag local officials sang isla sang Negros nga mas pamatian sa presidente ang malawig na nga hingyo para sa pag-isa sang isla bilang isa ka rehiyon. Ang NIR ato na to sa presidente, so unless he vetoes it, it will pass into law. He said he would sign it, so I'm hopeful na siguro in the next 2 months, mapirmahan na. That's before SONA. Probably before SONA. Sa number 4, 14 ka mga kumbuyahan sa Bacolod City kag Silay City ang ginserbihan sang notice of violation bangod wala nagarimit sang SSS contribution.
14 tanan ka mga kumbuyahan ang ginserbihan sang SSS race team sang notice of violation tungod sang kapaslawan nga mag-remit sang SSS contributions sang ilang mga empleyado. Kabahin sa mga nagbaton sang notice ang tagdumalahan sang restaurant, auto services kag placement agency sa Barangay Takuling kag sa Dalan Lacson sa Bacolod. May pila pa ka sugarcane farming firm nga kag placement agency sa Silay City ang ginserbihan sang notices. Ginsiling ni SSS Regional Communications Officer Josefa Pineda nga nagalabot sa kapin 17 million pesos ang kabilugan nga delinquent accounts nga ila ginasukot sa mga employers sa masobra 400 ka mga empleyado nga SSS members. Ginpahayag ni SSS President and Chief Executive Officer Rolando Makasait nga paagi sa SSS portal sarang mausisa sa mga members ang status sang ilang monthly contribution sa SSS. Ang kapaslawan sang employers nga mag-remit sang contributions ang pagsupak sa Republic Act 11199. Sa number 3, tatlo ka mga teams gikan sa NEPC ang magabulig sa Sineco sa pagpahagan-hagan sa pagluntad sa mga brownout karon nga tig-ilinit. Ginsiling ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga kabahin sa mga kabangdanan sa sunod-sunod ka brownout halin sa nagligad ka bulan amo ang pagkalalunay kag pagkalautod sang ilang mga linya sa kuryente nga apektado sang mainit nga panahon. Kani agud nga mabuligan ang distribution utility magapadala sang 6 ka mga maintenance teams sa Negros Electric Power Corporation nga sarang ma-dispatch sa mga lugar nga mayara sang brownout. Ang team ang magabulig sa pag-survey kag pag-repair sa mga distribution lines sa Sineco nga may diferensya. Gitpatag ni Lapore nga sa piyak sa mga pag-brownout, nagasaka ang bill sa mga konsumidor epekto sang mataas nga consumption kag pagsaka sang bilis sang kuryente karon nga tig-ilinit. Nagalawom sa ni Mayor Abby Benitez kag Congressman Francisco Benitez nga sa labing madali nga panahon matigayon nga maaprubahan sang Senado ang franchise application sang NEPC agud matigayon na ang pag-improve sang serbisyo paagi sa natukod nga joint venture agreement upod sa Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ginapaaboti na ang paggamit sa NEPC sa renewable energy sa tuyo nga mapanubo ang bilis sang kuryente. Kag amo ning aton nga response team nag-augment kita kag in fact NEPC has already manifested their interest to help us. By May 15 they will deploy 6 teams no nga ma-respond sa aton nga mga especially during night time. Okay. For maintenance being no. How about inspections? Dala na tanan. Okay. No? Inspection sa mga linya, no. Amo na yung mga proactive naton mga activities. I think Sineco or whatever the JVA will materialize, nga may mga embedded provisions sila to have at least some direct supply of power sa aton distribution grid. No, the transition and the shift to renewable and sustainable sources of energy is also should be part of the plan moving forward. But the primary Vijayan is obviously stable, good service na mas mabarato para sa mga pamilya. Sa number 2, Consultative Power Summit sa pagpanguna sa probinsya sa Negros Occidental upod sa mga stakeholders ang ginpatigayon sa tinutuyo nga masolusyonan ang problema sa supply sa kuryente kag kamahal sini. Malawig man ang proseso pero sa Consultative Power Summit nga ginpatigayon sa University of St. La Salle, Bacolod, ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga tuyo sang probinsya nga mag-angkon sang energy security nga hindi makahalit sa pumuluyo kag sa palibot. Luyag nga masolusyonan ang ginaeksperyensya karon nga unscheduled brownouts pati na ang kamahalon sang supply sang kuryente subong. Systemic ang problema suno kay Lacson. Systemic to eh. So hopefully after this afternoon's workshop, there will be some solutions that will be forwarded. And we were just talking to BDO, and they're willing to finance projects, no? And they're also very excited to be here because they like the idea that
the province got together and looking for solutions. Tuyos ang Negros Occidental ang pag-transition sa renewable energy. Sa Kapitolyo bilang panugod, sining nga tuig, ginapaabot suno kay Lacson ang installation sang 1,279 kilowatts ang solar PV system sa 7 ka mga buildings sang gobyerno probinsyal. Natalana na ang bidding. Sa ini nga pamaagi, tigayon nga makasave ang probinsya sang 132,080 kilowatts, tubtub 158,000 kilowatts sa kada bulan o kun savings nga 1.5 million tubtub 1.8 million pesos. Negros Occidental is really turning renewable energy. No? In fact, we will have a bidding soon with regards to our supplier for solar power, no? in 7 of our buildings. Mga tiglawas gikan sa power producers, power distributors, national agencies, simbahan kag iban pa ang yara sa summit. Nalipay si Bacolod Bishop Patricio Buzon kag puno man sang paglaom nga sa presentation sarang malabot sang probinsya ang mga tinutuyo sini bahin sa energy security. I really thank God for this development. This is long overdue and it's a very, very positive action towards this. I mean, we are all feeling the essence of this climate disaster. And then I find the group that started this with all the research led by the lady. Patindol? Yes, she did a very good job and a very comprehensive report. Not only a report, but really suggesting very practical ways of how to do this and how it can be done by Negros if we just put our acts together. Maga sa ulog man sang Renewable Energy Week ang probinsya sa Mayo 20 tubtub 24. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May ginapaabot nga mass resignation gikan sa mga alkalde kag konsehal sa PDP laban. Inisunod sa kay Mayor Abdi Benitez nga nagsiling nga padayon niya nga pagasuportahan si Governor Eugenio Jose Lacson. May report si Barbara Mijares. Hindi lamang ang katapos ng sangguniang panlungsod sa Victoria City ang nagbiya sa PDP laban matapos nga naghatag sila sang ilang resignation sa pamuno sang partido kasunod sang plano nga pag-field sang partido sa kay anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca sa gubernatorial post sa 2025 kung kinahanglan. Suno kay Bacolod Mayor Albi Benitez, mayara sang mass resignation gikan sa PDP laban sa Negros nga ginapaabot. Suno sa iya, ini sila mga alkalde kag konsehal nga wala na nalipay sa partido. Sang 2022, katapos ang PDP laban si Benitez. Soon there will be also mass resign sa PDP. In Negros. In Negros. Damo pa na sila. Couple pa, may pila ka mayors, councilors. So, a mass resignation na sila. I think most of them have signified that they are not happy with PDP. But you're still supporting Oh, yes. He has my support. Samtang ginsiling ni Benitez nga ang mga desisyon nila sa local party ang ginaugyunan sang kada miyembro sang grupo. Collective suno sa iya ang mga ginapatuman nga desisyon. Inibilang reaksyon sa ginsiling ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano sa May 1 interview sang media ngang iya commitment sa kay Mayor Albi lamang wala na sa magapapili Vice Mayor o kun Congressman. Suportahan ko si Mayor Albi, siya lang yan ay. Kung iklaro ko ba lang ko, kaya nagabal si Mayor Albi nga ang sa Long District niya, si Congress kuno ang ma-decide. Ano imo reaction? Official lang ginambarin, public. Mayor Albi. I do not know kung anong ila istorya na yung dua. Ang sili ko yung suportahan ko lang si Mayor Albi. Now, kung may ara na congressman na madlagan, he should be qualified sa ako niyang qualification. It's not just about me, it's not just about the other candidates, it's about the group, it's about the party moving forward. It has to be a collective decision moving forward because this is not just one position. These are several positions that are intertwined in ensuring proper governance. Kung hindi kami mag-ugyon, kung hindi kami mag-unite sa aton nga mga kandidato, how do we expect
the people to also follow us. So ever since, no, ang ginatindugan ta is not just individuals, not just personalities. It's always ano ang inyo madalang nga panggobyerno para sa kayuhan sa atong mga butante kagati. Does that include Congress as well? Includes everybody that was with us. Kung magapa-re-elect siya sa 2025, ginsiling ni Mayor Albi nagapabili ng iya 5 ka mga options nga ginsiling damlag pa kag malayo pa man ang Oktubre sunod sa iya. Kagyari naman ang pangpabalo na mo niya pang pag-good vibe sa inyo sining weekend. Kung mainit ang panahon, kag limitado ang budget pero lagaw is life, din ka makadto. Ang iban sa suba. Wala bayad, kag mabugnaw magpahulom sa tubig. May isa karon ka suba nga ginadagsa sang tawo. Wala abi bayad magpaligo diri kag yara lang sa igad sang dalan pero mabugnaw ang tubig. Ini ang katuan tabwas sa tripping ni Romeo. I'm in the middle of the sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. I'm in the middle of the sunshine daydream. Isa ka nurse ka student leader, ginapabaskog ang kampanya para sa renewable energy kaupod ang environmental organization. Kabahin siya sa mga nag-volunteer sa mga coastal cleanup sa tuyo nga mapasanyog ang kampanya kontra plastic. Aton siya kilalahon sa Paganihan sa Sunday. Mabisa pa amo ni kainit sa panahon tapos may kapos ang budget. Suba is the place to be. Kag may ako ha, personal experience, kanami gaman maligo sa suba. Kaya di ba hindi pait sa mata? Hindi parat, bugno fresh water. Kagamay ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!